Magahatag sang 50,000 pesos ang isa ka concerned citizen sa sinuman nga makatudlo sa mga suspek sa pagpangransak sang jewelry shop kag money changer sa sulo sa isa ka mall sa Banwa sang Pavia. Ini ang ginkompirma ni Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Sunod kay Aranyo, luyag sang concerned citizen nga mapadasig ang investigasyon kag pagdakop sa tatlo ka ginapahayag mga suspek. Dugang maniyang duwa ka mga anggulong ginasundan subong sa gintukod nga Provincial Investigation Task Group kag iniya mo ang masunod. Una, pangayaw ang mga suspek kag ikaduhang posibilidad nga mga suspek ang yara lamang nagatrabaho kon sa ulado na ang lugar. Nabaluan nga hindi magdubo sa 30 million pesos nga balaod sang alahas ang nadula kag 500,000 pesos nga kas ang natigayon nga nataban sang mga kawatan. Ara kita sang duha ka mga anggulo, especially on the side of the mga perpetrators no, mga suspect nga nagsulod dito. So isa sa mga gina-intervene naton nga posible nga mo ani sang pangayaw or ang isa mandirikano naton, it could be nga lino man sang may mga tumandok man niya involved. So mo na subong atong ginasundan kag kaya kita no sang hindi magdubo at ka mga persons of interest nga ginalantaw kag ginasundan subong. Sige pa subong ang aton man nga effort para nga mag-ano kita no maka-gather kita sa mga CCTV footages bumbuhan at the same time dugang nga mga information.